Sa Banwa sa Murcia, probinsya sa Negros Occidental, 70 anyos nga lolo, kag isa pa ka persona gindagdagan sa warrant of arrest sa pagpanghimulo sa isa ka menor de edad. Ining balita nga itong gintutukan, exclusive. Ginlupot sa presuhan ng 70 anyos sa si Juan Francisco Sanchez ng Barangay Santa Cruz, Murcia, na laki panini sa top 9 most wanted persons sa bugos ng probinsya sa Negros Occidental. Ang iya kaso, makapila ka beses sa ginhimusla ng isa ka minor de edad sa ila lugar. Kung di lang ko magsala, 3 counts man mo, no? Kapilayan ni ginrape ang babayi. Ginapahayag ginpahog sining biktima nga halita ng mahimata sa tion nga manugid. Magluwas sa senior citizen, ginapahayag makapila man kabeses sa ginhimuslan ni Jerry Diasis, 33 anyos, sang Purok San Ramon, Barangay Santa Cruz ang amuman nga biktima. Gakadto lang ini si Diasis ya tidto sa area kung diin gapuyo ang babayi, ka ginarape ya ini tidto sa isa ka bakanting kubo. Sa pagpangusisa sa kapulisan, hindi kilalahay ang duha ka suspek. Gitingwaan sa news team nga makuha ang bahin sang duha, apang nagpamaliban ang mga ini nga magpa-interview kag sa baylo, naghambal nga sabto na lang ang mga akusasyon sa korte. Nagpasalig naman ang Murcia Police nga buligan ang biktima sa iya psychological kag physical recovery. Subong ara lang mga kabataan sa mga pulian bangod sa distant learning program. May panawagan man ang DepEd sa mga ginikanan agud maprotektahan ang mga ini sa pagpang-abuso. Make sure nga ang atong mga bata, they are safe in the house. Kag mismo kita, we always have to take care of them. Kag sila mismo, hindi man sila papabayaan lang nga maghalik kag ginuha o magnampang o magkunti magkinadto. Obod Kirinod Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.